Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in diri sa Miyerkules naton nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Aksyon Firing Line. October 20, 2021 kita nga pagpangalagad. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kanginan nga nagasunod na karon nga gabi lakip na sa mga online nga mga viewers, supporters sa Aksyon Radio Bacolod. Nagasunod pagi sa Facebook Live, amo man sa YouTube. Aksyon Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi sa aton sining nga pagpangalagad. I-check ta karon ang lakat sang panahon antes ang pila ka mapambukas naton nga mga balita kag informasyon no kay may ara ITZZ ang nag-epekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao bay sini sa ginisyo las 4 sining nga hapon nga advisory gikan sa pag-asa. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero aari si Aksyon Gani Republika sa paghatag sang komprehensibo nga weather forecast or weather advisory karon nga gabi. Aksyon Gani may gabi please kamin. Aksyon Art mayong gabi sa aton mga listeners mayong gabi. Inang silang mga advisory sa Luzon man lang na siya ang basically dire sa aton Negros Occidental ginatagaan ta importansya dire sa aton sa region kag sa Visayas area. Okay. Kag subong man ang synopsis kabugusan nga conditions ang aton klima sa kapungsuran. But basically dire lang taya sa Western Visayas. Ang ila lang nga gin officially declare nga onset na sang La Nina ara na sang October 15 kag ang termination sang southwest monsoon no nag-shift from habagat to amihan na. So ari na sa ginatawag do transition period na. Transition kay November na siya ginagaga kwan gid aga mabatyagan ang katugnawon sang build up to sang polar ice cap sa Siberia. Pero galing kay may La Nina ti amo na doon na temprano ang official declaration nga ari na sa northeast monsoon. Okay. So ang synopsis ta karon niya ay TCC sa gihapon. Dito sa Southern Luzon, diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. So ITCC ulan man ni sa gapon, no? Okay. Ulan man ni gapon kag this is a breeding ground of tropical cyclone sa gihapon, mga bagyo. Magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uod sa mga lugar partikular ang Calabarzon, ang Kabikulan, Mimaropa. Diri sa aton sa Western Visayas kag Aurora dito sa eastern section sa Pilipinas, no? Tuga ini sang ITCC.
ang Babuyan kag ang Batanes lapit-lapit sila nayon ara sa Balintang kag Basi Channel. May paggulugaluman ang kahawaan hasta nga manggalumon ang kalangitan. May dala man naligwin nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pag-ulan, halin ini sa northeasterly surface wind flow ang ginatawag nga amihan. Kag Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran amuman may paggulugalom ang kahawaan hasta nga magalumon man ang kalangitan. May naligwin man ini nga mga pag-ulan o kon pag panaguob, no? ITCC ang ginahalinan sini ginaupdan sang localized thunderstorms. Kag ang Northern Luzon, ang wind kag coastal condition nila, kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na sidlangan pakadto na aminhan na sidlangan nga may kasarangan man nga kadagatan. So naog kita diriya sa aton localized forecast sa western seaboard sang Kabisayan. Ang Western Visayas nato, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Magalumon ang aton kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtuwa sang ulan kag pagpanagaob. Kaya na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto namin na nasidlangan east to northeast nga direksyon, no, aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. While ang kondisyon sa aton kadagatan, kalmado, walang tagil, warning advisory ara sa Makanay, hasta sa kasarangan lamang. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Karon alas 11:10, no, sininga gabi ang aton nga taob is 1.4 metro. Ang takos ang kadalumon, kag alas 5:30 buwas sa aga, ang hunas 0.0 metro o pwede sila kapang hinyas, no. Dason alas 5:24 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw kag magapakita ini siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 89 87.8 degrees Fahrenheit. Aksyon Art. Okay. Si Bulkan Kanlaon, nakarehistro kita duwa ka volcanic quake, no, pagtayog sa iya palibot. May ginbuga ni siya nga aso, ang white stem leaden pium, mga 300 metros ang timbuok sang iya kataason halin sa guab o kon sa iya nga baba, no. Nagkulap din siya sa direksyon hilagang kanluran o kon naaminhan nakatungdan sa aton sa Ilonggo. Nagapabilin sa gihapon may slightly inflated, no, gamay nga pagubag sa iyang ground deformation sa iyang abaga. Okay. 957 tonelada ang ginbuga nga asopre o sulfur dioxide sa takos ng aton nga volcanologist sining pizza 17 lang sa Oktubre. Okay. So muna. So ang DOST Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center nagapabiso liwat sa aton general public kag stakeholders hindi pa masudlan o kung masakaan si Bulkan Kanlaon ara sa alert level 1 kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon gina-enforcer, no, nga wa ising may makasaka. Alert level 1 kita. Diri sa earthquake information wa kita may nakita nga nagtayog diri sa Negros Occidental kag Negros Oriental nga side. Mayo sa 24 oras nga obserbasyon. So muni okay. ang aton monitoring alert warning angot sa lakat sa aton tiempo sa kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information. Aksyon Art. Sige. So at least sa sining transition isa sa mga bantayan siguro kung may lanin niya most likely within, no, sa sining bisan sa last quarter dapat balantayan tani action gun. Damo gidulan, no. Sige. Ang matrigger ni siya flash floods, daludo, lain pa ginayang baha, no, water inundation, no, sa iban sa mga landmass son ang daludo blang flash floods. Ang rain-induced landslides, may ara ng rock landslide Salvador Benedicto, ang supin ang iyang ground surface mo, tinakadagdag, especially sa mga steep, no, mga mataas ng mga pilas.
halit sa agrikultura, infrastruktura, halit sa tao. Kapin pagining leptospirosis nga kasulumpa nga masakit. Way lapot sang COVID, ara pagit si leptospirosis nga tigululan. Okay. Sige, Aksyon gana. Thank you, Gib. So, ko kumpleto. Sige, thank you, Aksyon Art. Sige, good night. Aksyon Firing Line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. So, ang ekspektaron ta, since kara kita sa transition period, di magabal ka nga transition period, amo na ang pagkambyo, no, sang dalagan sang panahon na tunti maulan, nun ikon lang takunta, bangod nga may La Nina, no, nga forecast ang pag-asa. Aksyon Firing Line. Di basta maulano ng tiyempo may tendency ina no nga mayara sang magaluntad nga pagmaha kapin pagid kon magtupa ang mamunog nga ulan puwera kon mayara pagid bagyo, no, mas labing delikado kag balantayan kon may mga bagyo nga magsulod. Aksyon Firing Line. Alas 7:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. By the way, tima yung maniho kayang duli kuno ma-prove sang ila investigation o kon magapatigayon sa pagpangusisa sa isyo sang doli tupad bala dito sa Palawan galing ning anomalya siling kuno damo man reklamo diri sa Negros kag sa iban nga mga areas ng ligad to, no, even diri sa Bacolod ginapausisa ang mga parte ni sa tupad. Amo na gani nga ti dapat mga barangay official naman ning masakam kay sila ning kapatuman sinimo. Aksyon Firing Line. Si Mayor Bing nagligad diri sa aton sa Bacolod nagpalayag gid upod sa mga barangay treasurer kag barangay kapitan nga siling nga ipatuman gid sa gustuha ang implementasyon sining tupad program. Nami ni sang iya sining nga tinutuyo since nga ini makabulig sa mga pumuluyo sa barangay nga nawad-an wa isang income, wala sang trabaho. Aksyon Firing Line. Sa piyak nga bahin sa national gihapon nga mga update, Department of Justice nagpagawa sang matrix sa drug wars ng Philippine National Police. Mayo man na, no, in the name of transparency para mabalaan to gid ano gid exactly bla, no, ang sitwasyon sa war on drugs, successful gin man bala o tiabo na ning war on drugs dito sa Kalinga ya may 23.4 something to nga million pesos nga worth sang gin tanom o plantasyon sa marijuana nga gintutdan sang kapulisan no sa ginpatigayon didto nga pag-grade. Grabe, no? Why na sila nagtanom kung ano mga kararuton bla o tanon sa Kalinga ang ilaging tanom marijuana. Aksyon Firing Line. Amo na, no? So far ang mga dalagko nga balita sa national, sa international nga mga balita, ang pungsod China ho nagpalayag kag nanawagan sa Amerika kundi may ara sang ginahimo, no, nga pag may mga military exercises bala ang Estados Unidos sa South China Sea, yung ambal sang pungsod China silang ito threat ini Samon, abi yung tatanyo na, no? Kita mo may mga gintistingan pa itong mga kwaniya, nga mga rocket, nga bag-o subong, missile subong ang pungsod China ho. Aksyon Firing Line. Kabay pang hindi na maglala ining sa isang sitwasyon. Lanong pila ka madalag ko nga update diri sa lokal, more on local kita na subong nga gabi. Aksyon Firing Line. Ang balita nga ang Bacolod City amo ang nagpangibabaw o may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. The only area sa bilog nga Region 6 nga mayara sa gihapon sang triple digit nga kaso sang COVID-19. Aksyon Firing Line. Ang ginpagawa sang Department of Health nga record for today, ang Bacolod 107 cases, 107 cases, local cases initanan, kag malain pa kay ligan nga daw may na-record nga daw may ara sang
death case. No, i-check ta ni diri sa aton sini nga pagpangalagad kay ang report may apat pang napatay mo. Can you imagine bala? O nga mga wala mabakunahan or unvaccinated nga mga individual. Aksyon firing line. Samtang resolusyon nga nagaduso sa pagdula sang pinalidad kon balayran o nga balayran sa mga tagiya sa tricycle gindihon ni Councilor Dindo Ramos and I don't know kung pasulod din sa sesyon nila kaina. Aksyon firing line. Ang tinutuyo diri para mabuligan ang mga tag-iya no sang tricycle mga operator dira magagmay nga matag-iya sang tricycle ti pala nga buhian ini nila mo ti may mga penalty sila way mabayaran nagligad to kapin pat tiempo sang pandemic hindi na makasangkulan sa matag-iya ni nga mag kuha sang mga permits nila. No din man nabi unahon mo ang imo pinisdakan o kuntyan o kung ang pagparinyo sa imo mga business permit. Aksyon firing line. Check ta lang na especially sa mga tricycle groups no, nga naga-operate diri sa palibot sang syudad. Aksyon firing line. Ano pagid? Monthly allowance sa mga barangay nutrition scholar ginpasakaan sang dugang nga 500 pesos. Aksyon firing line. Amo ng kampiyon iya nga balita. No, at least may ara sang gindugang 500 pesos is 500 pesos mo. No, amo na kinanglan at least may ara sang gamiton kag saligan ka nga sina nga bulan may pagtaas nga 500 pesos. Aksyon firing line. Samtang SP nagpangabay sang preemptive purchase sang duwa ka COVID drugs nga remdesivir kag tocilizumab. Now, tigdo ka mahal ka presyo sini. Galing, di kabalo kita, do ara man sa City Health ang may pinakadako sa buong budget, no? Nga ginapropose kag, di ba si may nabilin pa man nga pondo para mabakal ini? Aksyon firing line. Ang syudad sa Bacolod kay importante kapin pagid. Now, nga ang death cases sa aton di gyapon, may ara or way ganubo iya or may ara gid sang na-record kadadlaw. Aksyon firing May ara line. man nga nagaka-zero pero ti daw gahibi iya ang simana nga way sang nagaka-patay siling kunano ang natabo man. Aksyon firing line. Sa provincial capital nga report maguba kag binabayan nga provincial government vehicles ginpakayo kag gingamit na sang Kapitolyo. Aksyon firing line. La Carlota may pinakamayo nga performance sa vaccination sa bilog nga Negros Occidental. Aksyon firing line. Kudos dira no sa mayor sang La Carlota City Dr. Rex Salanduon and the rest of mga medical workers nga amo gid ni ang nagapaninguha. Aksyon firing Alas line. 7:09 na sa aton sining Wednesday presentation sa Aksyon Firing Line program na unahon ko lang niho kay siling ko ba subuan gi ko bala ngayon ng kadadlaw sang una tiya mag-check ka bala kung may ginadpadala ang Department of Health. Ang PIO outright kapadala man na mo may ara actually sang do group chat siya nga ara kita naka-include dira pag-send sang information kag data. Sang una to maglantaw ka ba salamat ang Bacolod double digit nag-single digit. Subong na ginakulbaan ko basta once nga ginapadala ng record kay ang Bacolod City, siya yung nag-top sa bilog nga Region 6. Aksyon firing line. Now, nakita naton sa post ni City Administrator Imang, may apat pa yaho, nga na-record nga napatay ang worst kay ni mga nagkalamatay sa gihapon unvaccinated. May update man, November 5, nanon ang sitwasyon sa Education and Information Campaign or Information and Education Campaign. Lakip na ang registration para sa mga minors sa November 5 nga pag-kick off o kung pag-umpisa sang vaccination para sa mga minor de edad. Ibaloon tayo na karon nga gabi. Online sa firing line. Joining us tonight over the phone is the former city administrator and subong ara gihapon dira sa Emergency Operation Center. We have Ma'am Emang sa aton sining linya, ang Executive Officer sa gihapon.
Executive Director sang EOC. Ma'am, ang gabi. Ngayong gabi, Aksyon Art, ngayong gabi, sa tanan nga nagpamati sa aton audience sa Facebook Live. Salamat. Good evening, gid. Bacolod. Thank you so much for the time. Siling ko subukan bla ko. Ma'am Emong ay sumong yung mga binulan since last month. Do ginakulbaan kung permi magbukas ang group chat ta kag amo man sa ginapadala sa PIO kay siling kubaw. Kabay pa nagnubo pero ti subong ang masubong nga balita kay kita gid ang top sa bilong nga Region 6, ma'am. Yes. Actually, amo na sa subong ang aton sitwasyon in the COVID front, Aksyon Art, no? Wala nagapanaog ang aton cases. We are trying very hard, tanan nga mga strategies, ginaubrata. Kag kung nakita mo, Aksyon Art, may correlation ina sa aton vaccination numbers, no? Ang aton nga vaccination accomplishment diri sa Bacolod kay naghinay apesar nga kadamo sa strategies siguro sa bilog na region, maybe even outside of our region, kita ang pinakadamo sang vaccination strategies. Kag kita lang ang may 24 hours nga vaccination. At the same time, hindi lang 24 hours but 24/7. Ang aton mga vaccination centers, ang mga mega vaccination centers natin sa mall, open na sila from Monday to Sunday. Wala na break ang aton nga mga vaccination teams. And yet, why nagasaka ang aton number sa vaccination? So kung tanawan mo, in terms of percentage, nubo man kita sa region, Aksyon Art. That is the reason nga gasigiya saka ang aton nga cases. Kag at the same time, kung hindi naman naog ang aton nga cases, nagasige man na-mutate ang virus, nagadamo pagid mga bago nga variants naman nga nagaginuwa. Kag nakita pagid subong nga mas potent, mas virulent, mas infectious kayo ang bago nga variant subong nga nagaigo sa aton nga mga COVID patients right now, no? Kadamo subong sa mga ICU nga daw sa una hindi mo na makita nga mga symptoms subong daw ka grabe gid. Okay. Amo na gani I don't know if binabasa mo nga ako nga post, pero kahapon duwagid ka kilala ko ang who passed away, no? Isa hinablo sa husband ko, very young, just turned 40. Unvaccinated, hindi ko kaintindi nga nga wala siya nagpa-vaccinate, no? Before siya na hospitalized, gipamangkot ko pa sa, are you vaccinated? Ang baya, wala siya pa-vaccinate. Kung ano ka man, sang March pa ta nagsugod vaccination nga wala ka nagpa-vaccinate. So, bilog nga pamilya, wala sila nakapa-vaccinate. Unfortunately, he did not survive. He passed away yesterday. May isa makita ka division head sa aton sa City Hall, sa NGC, nga amo man, unvaccinated man, also did not survive COVID. Amo nang amon, ang aton gusto ipalabot sa aton mga pumuluyo, Aksyon Art, na ang vaccine really works, no? COVID ang epekto kung vaccinated ka kumpara sa hindi vaccinated. Kaya ang ginambal ko kaginang inablos ko, ang may kadungan na siya nga senior citizen nga akon man personal nga kilala, ginbuligan kuman nga makasulod sa hospital, fully vaccinated, naglain. Pero subong is already improving kag na-survive niya nga kung sa bagay na naog ang iya oxygen low 40s, 50s na lang. Pero naka-survive siya, fully vaccinated. Ako na makita din namon, because kami sa Emergency Operations Center, makita namon ang mga cases every day. So we see kung diin ang mga pitfalls. Kag diin na ano pwede na mahimo to avoid unnecessary death. Amo ning ginambal ko bala ining, for example, sa inablos ko that a totally preventable death ani kung nakapabakuna siya. Okay. So, subong nagahinay ang aton vaccination. In fact, gin-call up ng aton attention. We're going to have a meeting sa buwas with the National Vaccination Council. Iga-discuss na naton kung ano pagid ang pwede ta mahimo nga in spite of the strategies nga ginaunahan ta na gani ang National Vaccination Council sa mga strategies na pro wala nagasaka ang aton
vaccination numbers lately. Damo kita na diskubriyanta sa mga kabarangayan, Aksyon Art na hindi payaluyang magpapakuna. Okay. So ginimo ta, we met din pa-attend naton sa huddle kag sa aton daily meeting ang barangays naton with the highest number of cases sang COVID kag ang tanan nga barangay subong ginapaubrata sila census, ginapa house to house kag gina-determine kung sino pa ang mga constituents sa kada barangay na unvaccinated pa kaya muna silang i-reach out naton. Okay. Ang aton di medyo jutay nga ang aton di nga medyo kabudlayan kay tungod nga ang vaccination is not mandatory. Hindi ka man sila matingal kung hindi sila gusto magpapakuna. Action Art. Ang aton nga mahimo is tagaan ta sila sang nagakabagay nga impormasyon, sa eksaktong impormasyon na para ma-convince sila nga magpapakuna kung naintindihan nila ang kaimportante ng vaccination. Other than that, other than information and education campaign, hindi ta sila mapilit, hindi ta mapuwersa kay tungod hindi man mandatory ang vaccination. So kada isa sa aton may role ang subong down to the purok level nga mga officials, inapabulit naton sa vaccination campaign. Amo lang aton subong nga ginahimo. So we will see kung malabot agad ang herd immunity nga aton tani nga gina-target nga mahimo tani by next month kung pwede nga makalabot na kita 70% or nagakaungot lang din kita ngayon dire sa mga 50s sa 50%. But kung tanawon mo sa iba nga mga LGUs around the region, pagtaas ng ilang percentages. Okay. Amo na gani siling ko, ano yung bakulod, damo sa mga strategy ng gamit, no, kita nagbaliskad, iya pati sa vaccination program na to naghina, no? Pero, ma'am, ining mga barangay subong, ano nga mga areas ini sa bakulod, nga daw may damo gin nga cases? Well, actually, ang pag-asa nga cases, consistent na sila ang top 10 more or less. Action Art, no? Amo man sila ang top 10 biggest barangays. So I think because tungod niya damo man tawo, amo man na siguro so may correlation man ang size ng population number of cases. So for example, Mansilingan, Kapuling, Mandalagan, Villamonte, amo man na sila po ni Estefania, Tangub, amo na nga mga barangays ang daw damo gid mga cases kay dara man damo mga subdivisions, damo nga residential areas. So mo na nga dara man nagasaka man ang aton nga mga cases. Okay. So sa hadol nyo kag meeting, so anong responsibility diri sa mga barangay officials that includes down to the purok leaders? Well, we ginapasalamatan naman of course ang aton mga barangay officials. Open man na sila nag-coordinate kag nag-cooperate sila sa aton kasi actually sa tuod lang Action Art kung gasaka ang cases sa barangay problema man na ang barangay officials man mo. Correct. Kaya kadamo man ang ulubraho nila paghalin na sa testing, sa contact tracing, sa extraction, isolation, mag-monitor sa mga naka-home quarantine. Damo sila sang dapat trabahuhon. So the fewer number of cases, mas jutay Manila obra. So na-cooperate sila kag gusto man na nila nga magbubuog ang cases. In fact, may ara man sila mga suggestions kag ang mga barangay may mga initiatives man sila. For example, sa Mansilingan nagpapasara ang ilang barangay council sa resolution nga maghatag sila sang incentive sa mga mapabakuna. So may 2 kilo nga bugas nga ginapanghatag sa magpapakuna inang mga wala pa na vaccinate until now. Naging survey nila kagin may ara na sila census sa barangay. Alas 7:20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon firing. Ang inyo ginapamatian si Executive Director Ang sang EOC, no, kay sumungya ang observation kag ang data nagapakita nga ang Bacolod City sa gihapon nagapanguna aside from COVID-19 cases that includes sa death cases. Ma'am, sorry, ginauto na aton linya. Yes, so nasa nambal ko na kaina Action Art. Ang iba ng mga barangays
depende man sa mga barangay captain, kag sa mga officials, may kanya-kanya magani sila initiative, no? Like you-mentioned ko, ang Mansilingan, Okay. mahatag sila incentive sa mga mapapakuna, yung mga wala pa nabakunahan until now. Kung mag-submit sila to vaccination, i-present nila ila vaccination cards, at tagan sila 2 ka kilo nga bugas, something like that. No? May mga amos sina nga mga initiatives ang tagsa-tagsa ka barangay. So, kung tanawon mo, Aksyon Art, wala si tagakulang sa strategy. Pero nga, so gintinwaan man na isang Emergency Operations Center to find out kung ano ang kalabanan nga rason sang mga wala pa nabakunahan nga hindi sila mag-submit to vaccination. Okay. So, ang masabi nga rason nila, kalabanan sila, no, mga for religious reasons. Sana. Ang ikadua, ang mga senior citizens, kadako sa ngaton kulang nga lalakson nga dapat i-vaccinate sa aton senior citizen population. Ang mga senior citizens Aksyon Art, we found out sa EOC, gapamati na sila sa early morning nga radio programs, kaga may ara ako noon naghahambal sa mga programa, wala sa kabalo kung ano na mga programs sila were trying to find those out. Nga ginambalan sila nga hindi na magpapakuna, mag-take na lang sa mga herbal nga mga bulong nga kung ano nang ginapromote nila nga bulong. Oo. Ang iba naman niya nga hindi sila magpapakuna kay Diyos ang bahala sa ila. Diyos. So mga amo sila, so kadamo sa mga reasons. Ang problema kay hindi kita maproteksyonan, tanan kita. Kag ang kinanglan kaya is to reach the number nga mapapanaog ang risk sang success nga magsaka. Okay. Nagpapanaog ka ang number of deaths. Aha. So hindi ayan kinanglanon, ibalik ta to ang program da CPIO nga may Facebook Live ang mga doktor. To nga daw katakom lain ang sila mismong galambal nga mabatian sa mga senior citizen? Yeah, actually isa na sa mga aton ni gina-arrange na subong nga ibalik ta to ang 1 hour every day to nga aton Facebook Live with the experts sa aton mga infectious disease nga mga doctors. Okay. Na kung may mga pamangkot. Kaya amo nang aton pang counter naman sa iba niya mga program nga nag-advocate sila sa no vaccination. While kita kabalo nga may mga naga-promote man gali isang no vaccination sa mga programa nga iban sa radyo. Nga amo nang kita pamatian sa aton nga mga katigulangan nga iban sa mga pro. Pero So, ini party sa naga-program ni, sorry to butt in ma'am no, ang party sa program ni kung matuod nga naga-promote sila iya for sa kung ano mga sektor na gusto nila nga hindi magpabakuna, ano man may salabton ini ma'am? Well, morally may salabton sila, Aksyon Art. You are killing people if you advocate hindi sila magpa-vaccinate, no? Kaya kita ang gobyerno, hindi lang na ang Department of Health, ang World Health Organization, ang tanan niya mga scientists, ang mga nag-estudyo sinisang COVID-19 kag ang naga-discover sa mga bulong ang gina-advocate is vaccination gid amo lang gid ang solusyon naton sa subong. That's our last recourse na gidabi naton no nga mapapanaog ta ang risk or cases from going up amo na ang vaccination. So kung ikaw you are promoting the opposite, then morally may ara ka sala. You are causing the death of people, you are causing people to be admitted in the ICU sa mga emergency rooms because kung nabakunahan na sila, they will have better protection pag hindi na sila matamaan sa mga sintomas ng COVID. It's tested and proven. Hindi lang diri, but all over the world. Kung ginaya ng proven na ginaya nga ang vaccines work and vaccines are effective. Okay. So kabay pa nga ining mga strategy naton ginapadayon, magabulig ini-convince sa public, pagkumbinsi sa publiko nga sige na pabakuna. Subong mga sa una to kung di ka ginutok mo, ang manumduman ko basta mag-abot gani ang AstraZeneca, Pfizer, Moderna, ginutok pa imo sa mall nga hindi hamak. Subong kumusta ma'am? Yes. Yeah, well, actually, amo na ang problema tas ang nagiga, ginabala na gani kita, ginabash, gani kita kay naga-super spreader events ang aton mga vaccination sites tungod nagalaba ang pila sa mga gusto magpabakuna. Subong nagyutay na sila
Kag wala labo sila damo-damo kita bakuna aside from subong siguro more than 100,000 doses ang ara sa aton Uy. cold room facility. May maabot pa kita nga Sinovac naman another 15,000. Kag may maabot pa kita nga Sputnik Gamaleya nga vaccine no nga ipadala sa aton sa national government. So damo na choice ang aton mga pumuluyo ang mga kauturan sa Bacolod. They can choose from Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac, and now Sputnik Gamaleya. Kag magasugod naman kita sa November 5 sa mga minors na may comorbidity. Okay. So, I hope ang mga tao i-grab na nilang opportunity na subong ang bakuna libre. Wala pa bayad ang bakuna. Ang bakuna very expensive. Ang mga brands parehos ng Moderna, that's 6,000 pesos na kung baklon mo. Sus. Subong ginahatag, libre. Kasi sa Jason, in the future, mahimo na sa parehos ang flu vaccine or pneumonia, nga baklon mo na, banabayaran mo na, kasi hindi na siya affordable kag accessible sa kadamaan sa aton. Sa Okay. subong, ginadulong sa city government sa aton pumuluyo ang bakuna. Dito sa pagidbala nga hindi ka gid mapabakuna. Ang mga bedridden naton ginsiguran ta na naga-house to house na kita. And of course, ginapasalamatan ta kag gina-congratulate ang aton nga mga ang aton liga ng mga barangay nga naga-coordinate sa aton kag ang aton din nga vaccination teams alin sa EOC sa COVAC sa City Government of Bacolod. Nasubong naga-house to house kadto sa mga barangay Okay. para mag-vaccinate sa aton mga senior citizens Aha. kag mga bedridden naton yung mga pasyente. Okay. Now, kung mag-abot ng Sputnik, do primero ni siya ng Sputnik nga makasulod dili kung may-ari kita allocation from national, no? Yes, manag-abot na siya. First time tani nga mapatagan kita sa Sputnik sa Gamaleya. Aha. So, bangod sini, do kay ti damo-damo galida, hindi man ni ma'am bastante pa man ang cold room ta nga abutangan sini sa ila kag hindi ni magkala-expire? Yes, bastante. Actually, ang aton nga first in first out man na mo na may kita cold room manager no, Okay. cold chain facility manager si Ma'am Pao na siya na ang in charge dira kag gina-monitor tagid na hasta ako personally naga-monitor sa mga expiration dates kay dako gina nga blunder dako ma-expirean kita na vaccines ma-sanction kita sa national government. So wala layo pa ang mga vaccinations ginauna taman deploy ang mga nearing expiration. So far fresh ni tanan na haton nga mga vaccine. Atong plano to ma'am, no nga magkadto sa purok sa mga barangay may ang bus naton ining ginagamit ang COVAX nga strategy. Abi why pa nimo umpisahan subong? Ara na muna nang ginahimo ta sa bong action art. And in fact, during our meeting kahapon nagpangayo na regular schedule ang mga dalagpo nga barangays. Okay. Example bala ang Estefania, every Saturday may isa ka vaccine na nga ma-assign gidya sa Estefania. So sipuno na ni kapitan ang tanan nga mga wala pa nabakunahan, i-schedule na sila nga kada Sabado ara da ang vaccine. So lang sila dira, maulat lang sila sa vaccine. Pagsaka sila sa vaccine for vaccination. Ang November 5, among pagining worry kay siling ko kun hindi ang iloy, ang ginikanan o ang amay, why gani ka pabakuna, much more kabataan ni pabakuna ya? Yes. So again, amo na ang ginambal ko kagina, hindi siya mandatory. Hindi ta magpuwersa ang mga tao nga magpabakuna. Kung hindi sila gusto kay voluntary na iya mo na iya kung gusto ka magpabakuna, then you go for vaccination, you get the vaccine. Kung hindi ka pwede mapersa. So, but I hope they understand na ang una nga kaigo kag ang lala ang symptoms amo ning may mga comorbidities kung may Okay. mga kondisyon ka na balangadaan. So, amo na nga ginatagaan gina sila priority.
Now, ini ang sa minor, no, o kung sa kabataan nga may comorbidities, so far sumungkon record data from the barangay nga nagsulod sa EOC, mga pila ang total nga na register? I think as of the last time, sobra na 10,000 ang nakaregister na, na 12 to 17 years old. No? Okay. I just don't have the updated data sa tubong, pero damo na ang nag-register. Damo na ang nakaregister sa aton ng mga kabataan. Ma'am, i-check ko lang sa imo kung di nagligad kung may nakalusot aside from 48 years old, ato lang nagkadto di sa aton, then nakapang nakapang tapik pa sang COVID, nga kulang-kulang ang papers. Why na itong madlugangan? Kag nano ang istorya sa inyo o kag inyo pagsugilanon sa Coast Guard? Well, istoryata na ang Coast Guard. Gin-invite naman sila sa hadol naton. Kag ginklaro ta sa ila ang aton nga policy. Ginklaro ta na ang protocols are being put in place. Kag may mga rason na kun nga nga may ara kita nga muna nga mga pulisiya. Kag dapat sundon gid na. So gin pangayo ta naman liwat ang ila nga cooperation kag at the same time ang ila nga tutok gid no ang mag-attention din sila. So subong action art damo naman gireklamo nga masyado naman kuno ka stricto kamaan naman, but then we have to protect our community. Wala kita may nimo kay we are still in a pandemic nga merciless, no? Wala luoy-luoy. Wala ka pamili nga ang COVID, say 40 years old ka, say 39 ka, 85 or 7, kung iguon niya ka, kaya hindi ka ka-survive. So muna nga kinanglan, ginahin mo isang city government. Alas 7:33, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line. Ay, ikaduha na kita nga tuig pero sulit-sulit lang yung problema ko. Na hindi kita makaidog. Singuna to, kulang na lang may mga cases. May adlaw pa nga singuna nga 0 case ang makulod mo. Ginapamalakpakan sa bilog nga Region 6 ang primero. Kita pang ginasunod nilang strategy di. Kung anong game plan iya sa makulod. Subong ang mga nagsunod sa aton do mo pa ang nagmayad ang kondisyon nila. Ang aton diya sa makulod na naglain pa. Aksyon Firing Line. Ang lain kay isang primero atong tiyempo nga puwerti ato ang siling ko mag-amo ni siya ka damo abi ang nagapabakuna. Ang momentum sa pang-vaccination program, kada may schedule sa mga mall, puwerti mo. Arai mo ya tao kakadto puwertik damo galilinya. No, gapangakig pangiban nga hindi na ma-accommodate sa sinangadlaw aga pagalilinya sa mall. Sumong baliskad yan, ninit katama ang mga nagakadto sa mga vaccination site. Aksyon Firing Line. Kaya mo ning pinagasubo gid nga bahin sang istorya. Ma'am, sorry gid na utod liwat to. Yes, action art. Yes, you were saying kay na? Ay, nautod naman siya, alas 7:34. Anyway, sige na lang, last part na lang ni sa aton pagpamangkot. Man, sa mga kaaksyon naton, sa tutuod lang, kung ako lang iya pamangkuton yun, hindi naging mangkutani, magtalakay, party COVID, na gino, sulit-sulit lang, kag ang istorya, say man gyapon, pero anong taniho? Kadadlaw yabon na lang tani nga kanamo-damo sang kaso, kag may mga nagakalamatay. Oo. Ang data naghambal nga amo na yung sitwasyon. Kag ang lain pati kung may patay karon da. Kag kung sa miyembro ng pamilya mo, subo mo. No, subo bla pinsaron actually. Ako naka-experience ko nag-upod ko sa isa ka lubong gani, suspected ba lang to? No, actually kami lang yang layo pang distansya mo, kamuhanon nang iya sa buho sang galantaw to. Kung hindi ka paklapit. Aksyon Ma'am, sorry, ginutod liwat. Yes, action art. So, hopefully, initalan nga mga ginahimo sa city, kabay patani nga kaluyan nga maglain, no? Ikaduwa na kita nga tuig, diri pedo nagabisyo, liwat ang makulod, no, now? Yes, amo gina action art, no? Sang primero, daw tanan na gusto mo nila, gusto shortcut to nila ang process para na mabakunahan. Subong ya,
wala na tayo, hindi na nato makita. So I guess ang nabili na nga wala pa, hindi pa vaccinated are those nga wala nga sila plano as of now nga magpabakuna, no? Kag siguro kinanglan gid nga kumbensyon pa sila for them to submit themselves for vaccination. By the way, i-follow up ko naman lang ni ang supply sang medical oxygen. Kumusta kinagligad to dog o kadamo sa nagapa-reserve dog ginakulang ang mga hospital? Actually, subo lang for as long as mag-abot lang sa aton ang raw material, which is liquid oxygen. Dira ta na problema sa last time. Kaya ang sa aton di tatlo kabilog ang aton di nga manufacturing plant sang oxygen, ang manufacturer sang oxygen. So, ang kulang lang gid kung may shortage gani sang supply sang liquid oxygen, dira ta naga problema kalabanan. So, istoryato naton nag-meeting si Mayor, nagpatawag si Mayor sang supplier gid mismo nga sa Cebu, and may mga ginhimo makita nga mga tikang para nga mabuligan ta na ang mga aton diri suppliers ng oxygen sa Bacolod. Kabay pa hospital. Yes, kabay ma'am. pa tani pag-stable, kabay pa tani ang aton lang ayo nga hindi lang tani man paggamiton bala for profiteering, for hoarding, kaya mo dira pagid nagadako ang aton nga problema. Yes. Ang hospital ta ang mga kuan nila subong ang bakante o kon ang capacity okay pa man, hindi pa gid tama ka overwhelmed. Overwhelmed gid Action Art. Sa nambal ko na sa imo kagina, I have been helping several people nga makasulod sa mga hospitals naton. Ang for example, no, ang iba ni mga hospitals may bakante na sila nga room or COVID room, COVID ward. Ang problema, damo man sa mga nurses nga masakit man, naga-positive, may mga doctors man kita, kag may mga nagare-resign, may iba naga-transfer, so hindi tagid na mapunggan, kag may manpower shortage kita nga ginatanaw pagid. Sige. So kabay pa in the coming days, malain na ning trend kag kabay pa nga mag-us-us man ang numero sang kaso sa Bacolod. On that note, Ma'am M, salamat gid sa time. Good night. Thank you, man. Thank you, Action Art. Good night. Aksyon firing line. Grabe nino, kamakon mo na. Sumong yung ginaproblema sang city. Sa una, vaccine ang ginaproblema ta. Because we are very dependent on the allocation coming from the national office o kung dito sa NIETF. Di kon mag-abon ni karon makita sang national, siling yan, di ang Bacolod, hindi man paano pa kamo padalaan na karon sang dugang nga vaccine, kay wala man niya kamo nagapang bakuna. Ha? Why man niya sa nagapabakuna sa inyo. Dalangan ta na karon sigiyon ta ni padala sa inyo nga ang ending ya dara man lang ninyo hala katago da sa cold room da. Aksyon firing line. Mano ka nakabi karon kung yung national na mahambal ay sino may diferensya di. Na ang mga kapitan mo ning kaluluoy man, ang kapitan actually ang trabaho na hindi hambak subong upod ng mga B-hertz. Ayawan ka kapaintindi mo. Tinugangan pagid sa mga nagapinasaway sa totoo lang subong tilawi bla maglibot sa mga subdivision, libot bla sa mga kapurukan. Way pili ya. Kung hitingwan abi ini sang kaglibuton sa mga task force disiplina, ayawan kay mo kapinanglagas ka kabataan sa dalan pro. Aksyon firing line. Halin sa kabataan pagkadto sa malam nga pinasaway, ti ano mo na, ayawan kaya, kay bisan na mo kampanya, ang iban, budlay gid guro magsunod sini. Ti maluoy na kita sa aton mismo kaugalingon, kag sa aton ekonomiya, nga kita man mismo direkta ga kaapektuhan. Saan nung pamalabot ang target kag herd immunity? Ti ginausisa gani subong ni Ma'am Imang kag sang city kay kuno may nagaprograma iya nga gina-convince ang tawo nga hindi magpabakuna. Aksyon firing line. Tingnan nila nga hindi violasyon kon hinali nga tuod gid man nga nagapangkumbinsi siya kag naginambalan yung tao hindi magpabakuna. O ti paano kag ano nga strategy diri ang himuon sa city in order nga makumbinser ni liwat nga mag-cooperate sa panawagan sang syudad. Na amo na ang aton gid dapat bantayan.
At the end of the day, hindi kita makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Believe you me. Mag-amo ni gyapon nga 14 cases, luyag ang mga business sektor nga panawagan, nga kung tani medyo halugan ang leisure travel, i-allow na. Sa tong chimpo, di sa una, ginapasulod na mo. Taga Region 6, nga sinulod, nga kaladto sa mga naglain-lain, di nga tourist destination, ti amo ni ho. Ginpasira na naman niwat, kay gulpiada, nga nagtimbuok, nagbaliskad ang paya, kita di aton subong, ang may pinakadamo nga kaso, kag numero man sang mga naga kalamatay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito. At that time,
no? Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So pagkatapos isa nagtamo dito, no? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung I-check ta na yung mga daling patrol, may araw sa aksidente, may bata pa nga napilasan, pero i-check ta kay Aksyon Eden na boso sa flash report. Aksyon Eden. Aksyon na art live kita di karon sa bayan sa Nara Street, diri wala sa may BS Aquino Drive intersection sa para sa mas familiar pagin sa likod sang triangle ni Bala Action Art intersection. Ang going Villamonte Way. Duha ka motor ang involved dire, kundi ang isa ka motor angkas ini may bata pa nga edad siguro 5 years old, 5 years old to 6 years old. Bali isa ka motor, duha ka babae ni ang kasanay kag amo ning bata. Kag ang isa ka motor nagaisahanon lang ining lalaki
Pero amo ni ba lang resulta sang beating the red light action art. Kay ang iba minsan nga orange na, imbes nga ready to stop, ang iba niya ang orange ala hingagaw. So, amo ni nga natabo naglambot gid ang motorsiklo sang duwa ni ka babaye nga may angkas nga bata nga nagresulta sa pagkapilas ni ang driver sa motorsiklo nga babaye gin bandage na di ang right yang nga kamot bangod nga hindi na magiho. Kag ang isa medyo okay naman action art no, may sorry sa mga nagkakaon na may dugo lang bala sa dulunggan. Kag ang bata may pilas sa tsura kag nagsambil ang bibig kay sa suno sa mga nakakita naglabog ni gani ang bata. Wow, kaluluoy man. Wala kita din nakita sa area sa helmet bala para abi sa bata kag sa duha ni ka mga babaye. Pero ang isa niya ka lalaki nga motorsiklo enkwentro nila wasak ning subang. Pero siya naka-helmet kag wala siya napilasan. Actually, Dira na sa may kwan, sa may daw closure nga dalan, dapit o kung dito na sa punta? Diri na sa may intersection, yun ba lang, sa going Villamonte nga way. Sa likod sang... Lapit sa stoplight na? Sa kwan? Sa may, ano na yun, tawag? Sa temple ba lang? Chinese temple, okay. Oo, diri na di action art. Kadako na di daan ay dako ba lang intersection. Although may ara man sa traffic lights amo ni nga oras galing kay mo na ang hambal ko nga kabudlay kis ako beating the red light. Medyo dagi ka sa may traffic lights, no? Kilid na daw yan ang ka-triumph lang nga kwan mo do stock room lang na ano da. Oo. Na may gasolinahan sa kilid niya? Correct. Oh, isus, ay kaluluoy man. So far, hari naman diya nga aton sining medic kag nagginabutahan first aid ang aton sining mga pilason kay naghamba na ba tiyan ko man din naghamba ang mga pilason nga hindi lang sila bala magto-hospital gid so hindi naman gid necessary action art mas nahatok sila kuno dito man sa hospital. Ari naman nato sining kapulisan nga nagapatigan man sa investigasyon angon sa sining aksidente nga nagluntad siniman nga gabi. Live diri sa gihapon sa may North Drive para sa Flash Report. Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon sa patolad Aksyon Radio. Halonggin sa mga biyahero, kadelikado, kapin pagin ng beating the red light, ara ka sa traffic light, halong, agud avoid disgrasya. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hiyadang pilihan padayon Aksyon Radio pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano na kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station. Time alas 8:07 na. Aksyon Firing Line. Oy, atensyon sa mga nag-intrad driblang kami ara sang entry kay magabot ko anay sa mapalaron tang winner mga hatag si Aksyon Eric 500 pesos. Iya sang istasyon no sa kalwan sang Aksyon Radio Bacolod, temprano nga pamaskwa sa mapalaron naton nga magabutan karon nga gabi. Pag ring sang cellphone yung sabtadayon, parang makahingagaw kag parang temprano pa ang inugbakal nyo sang kwano. Lulutuon nyo da. Sapin-sapin ginaya para sa mga kaksyon. Tadiri kita Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Okay. Arina, may nagsabat na sa cellphone niya. Hello, may gabi. May gabi. Ma'am, sino gani palihog? Dominica Dispoho. Taga din gani si Ma'am Dominica. Taga Sumag. Purok Magayon. Pila ng edad ta? 90 years old. Sus, grabe ba? 90 years old ka na, ma'am? I'm a teacher. I was a teacher in Sumag Elementary School. Wow, very good. Ma'am, thank you gid sa imo sini nga pag-intra diri and of course... Kadahan ako na mag-intra. Amo ko lang kumalang kabutan. Ay, tuod. Ay, grabe, no? Kadibuina sa imo. Yes. So, pero may kagigipamate. Ha? Mr. Tayhopon, kilala mo si Zambales? Noel. Si Noel Zambales? Inablos ko. Why nablos gali ni Ma'am? Very good. So, listener kagid gali sa Aksyon Radio, iyan, no? Oo. Wow, perte. So, mag-extra gani si Aksyon Dale mag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Wow! Yay! Ma'am, congratulations. Alfred, ano na? Salongga, Alfred, ano pa nilipat ko? Oo. Tayhopon, Santong, kadamo ba sa inyong balanto? Wow, very good. Ma'am, balako. congratulations sa imo. Ihulaton mo lang ang text na, ma'am, kung ba ano ang number reference ang i-claim mo money kag ang naghulog. Salamat kid, congratulations. Thank you. Okay, good night. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1.
Grabing edad ni Ma'am Dominica Dispujo. Katunga lang niya sing edad. 90 years old. Congratulations. Perti pa, no, pagsikyapon, no, si Ma'am Dominica, ay retired teacher, no, dira sa Sumag. Again, congratulations. Wala talang mama. Nga ipadala mo ng reference number kag ang nagulog no para mag-claim ka mahapos. Action firing line. May gabi lang kay guest watches siling hope everyone can get vaccinated. GR Mainit Region, nagamonitor kami kuno sa program. Araman si Didain nini Juna. Hinulsol gina sila kung di sila kapabakuna. Obligado ka na gid biskan din ka magkadto. Next time may bayad na. Ay Diyos ko. Lily at Aton, good evening, Action Art. Monitor lang kami, Gardenville. Stay safe and God bless. Junilo Norbe, puwerte man nga strategy ba? 2 ka kilo bugas. Amo tong sa mansilingan, gina, sir. Melvin Pinyafil, tagaan ni 1,000 worth of grocery, pariyode sa Makati para magpabakuna ang mga seniors. Ay, galing 1,000 worth of grocery pagida sa Makati. Galing damo na sila kwarta, sir eh. Alin Louie Himutia Kasimanwa, may gabida sa Linawon, Kawayan siya. Happy birthday kay Maria Lia Bantayan. Always ka monitor sa program. Stay safe and God bless. Oy, kitita Mikmik Liardo, dira sa Iloilo, may gabi kag condolence sa pamilya nyo. May I ask, walk-in vaccination isinayala SMX Robinson October 18 to 24. Can go there without appointment. Actually, duwa naman problema. Sumumam, basta nga ang importante, nakaparegister ka online, kay actually jutay sa mga nagaparehistro eh. Nagaparehistro, nagapabakuna silang ni Ma'am M. Ang, why gina problema. No, why ko di kopya sa mga isang schedule sa ila vaccination centers. Action firing line. Sir Milili Oligo Gamonitor man, J. Yi. Good PM, watching here in Vietnam. Great ko lang tani, Family Perez, kag yes, ang Victorias, kag Pulupandan. Salamat, thank you, God bless sa imo. Arakman, Dennis Richard Tibur Roma. Sir, may gabi. Action Art monitoring here in Municipality of Cahiglupad, San Enrique. Salamat. Nona Agravante, may gabi. Action Art still monitoring day and night. Thank you, Gid. Donna de la Gracia. Paul Poras, siling Action Art pamati, kag monitor magkamidi. Pamilya Poras, diri sa Binalbagan. Stay safe and God bless. Ikaw man, sir. Diding alohamiento, may gabi man. Tamyaw ko no si Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Delagdon, Noel Amar, kag Alex Montes. Halin kay Sir Milili Uligo, Ma'am Ana Sinuro, may gabi. Ang iban na karon naman gura. Dugay-dugay si Rochelle Polhincio Susana. Nya always nag-monitor di sa Barangay Pandanon, DSB. Haraman ka monitor karon na gabi. Si Bibi Biligorio Gregorio no sa DSB sa poblasyon upon nanay Jutay Janice kag husband ko. Gid ko lang family Gregorio sa Barangay Kabog. Thank you gid sa inyo ha. Thank you for listening. Oy, silinga good PM Sir Art. Ano ang number para maka-join man ko sa SAP sa ARB? Gusto ko kita ni mag-join. Hindi ko sa uladong number kasi ako sa kay Aksyon dyan na siya nga sige lang ma'am, kay basi makuha ko bas, ipadala ko lang sa imo. Thank you gid, Ma'am Cheryl Perez, for sending sang mensahe sa messenger. Action firing line. Alas 8:14 ang iban ta pa karunan ting iban nga mga mensahe ho. Sa iluan ko lang very quickly si Aksyon Dale Salazar. Balita sa Bacolod City Hall. Ambot ko na pasulod kay ina ni Councilor Dindo Ramos, kaya may resolusyon to sa kaina, interview ko sang aga, ang condonation bala sa mga penalty sa mga tricycle nga nagagawad sang mga permits ni Lada sa city. Kaya daw ay ginugbayad, di siyempre pandemic mo, way income ang tawo. Action firing line. Sa detalye sa balita sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art sa virtual session sang City Council subong hapon may pladiri ka mga resolution na gin-aprobahan no ang konseho. Isa diri ang gin-author ni Bacolod City Councilor Renisito Novero.
nagapangabay ni siya Aksyon Art, no, ang council, ang bugos nga council nagapangabay nga kung mahimo, no, nagapangabay sa City Health Office pagiman sa City Mayor's Office nga preemptive, no, preemptive purchase sa duha ka mga COVID drugs nga ginawa sa Aksyon Art para sa mga severe or critical nga mga COVID-19 patients sa Aksyon Art. Amoy ini nga mga drugs ang remdesivir kag tocilizumab nga according kay Councilor Renesito Novero, according nila si Action Art based man sa mga report, iwat ni Action Art ining duha ka mga drug at tuman kamahal ang presyo nga hindi masarangan sa mga pigado nga mga pasyente Action Art. Kung mayara gid man sa mga COVID-19 patients nga yara abi sa middle class, makasarang sila magmakal pero may iban pa nga mga galastuhan sa hospital bill Action Art nga posible ma-deplete man or maubos ang ila sining nga kwarta. Rason nga according kay Councilor Novero nga kung mahimo pa lang preemptive purchase sang sining nga COVID drugs para at least kung kinahanglanon mayara sang butungon ang aton sining nga mga otoridad Action Art, mga hospital. Kay according kay Councilor Renesito Novero nga may mga ng scarcity, no, kakulangan sang supply sang sining mga drugs sa mga hospital. Actually hindi na lamang diri sa Bacolod City kundi sa bugos ng Pilipinas Action Art nga kung pasihan naton ang mga palihag sang DOH official sa national tubtub pa niya sa Desyembre mabatsyagan ang scarcity or kakulang sining mga COVID drugs Action Art ilabi na ining tocilizumab. So sa ito man naton si Councilor Novero kung bala once maprubahan kag kun madayon gid man, no, ang ining plano or maktuhan ang iya sining resolution kung bala libre ining ihatag sa mga COVID patients. According kay Councilor Novero, depende naman ni Action Art sa guidelines sang City Mayor's Office, no? So intugyan niya kay Mayor Bing Lunardia ang policy or guidelines sa pag-utilize in kaso gid man nga madayon ining preemptive purchase sang remdesivir kag tocilizumab Action Art. Pero according kay Councilor Novero, akong libre ti Mayo. Pero kung hindi man libre, kasi may mga minimal charges kung mag-Action Art ang iga-charge sa mga pasyente, no? Kaya kung madumduman, may pila niya ka mga COVID patients, like mga opisyal, no? Or kilala ka mga individual, ang before na hospitalized, kagin patake the Action Art sining mga COVID drugs like tocilizumab, kag remdesivir, kag nag-ayo ang ginasining kondisyon Action Art. Ano ang tingog ni Bacolod City Councilor Renesito Novero? Urging the City Health Office through the Office of the Mayor to purchase, to make preemptive purchases sang mga anti-COVID-19 medicines like the remdesivir and tocilizumab considered gina-prescribe sa mga doctors sa aton mga hospitals sa pagbato sang virus kag pagpaayo sang aton pasyente infected seriously with COVID-19 virus because gin-propose ka na because reportedly ang supply sang silang medisina tama ka scarce and then kung may ara tuman man kamahal kag hindi na masarangan sang aton mga low income citizens na mga pasyente igo abis ang COVID-19. Kag bisan pa may mga middle class kita nga mga pasyente ti bangod sang mga gasto sa ospital kag mga medisina ang ilang ikasarang financially nagka-deplete. So, kaluloy sila kundi sila kabakal sila ng medisina. In case, attorney, nga magbakal din man ang City Health Office, once nga usaron siya sang patients, is this for free? Or depende na sa kay Mayor, no? Ideally, tani, ma-free, pero depende sa ilang policy. But ang ideal sina nga kung magamit ang inang medisina serious kung makasarang kag ma-refund lang nila ang minimal abing presyo paggamit naman asang syudad for repurchase. Okay. Pero kung
pwede mapangatag libre, depende sa sitwasyon. Oo. Depende sa policy. Action Art na batian si Bacolod City Councilor Redecito Novel Action Art. Di may plato kay nagka mga pamangkot like si Councilor Simple Distrito, like kun bala allowed lang ang mga LGUs nga magbakal, no? Kay isang una Action Art mga hospitalan niyang ginaalawa. Pero according din kay Councilor Novero, may mga dokumento or memorandum na nga ginapapanawag ng DOH nga ginaalaw, no, hining mga local government unit nga magbakalman sang sining mga COVID drugs nga mag-team na usaron para sa mga severe to critical nga mga COVID-19 patients diri sa may syudad sang Bacolod. Samtang sa dugang naton nga balita sa Bacolod City Hall, good news para sa mga barangay nutrition scholar o kon BNS Action Art, bangod mayara sila sang increase sa ila sining allowance nga 500 pesos. Ang existing nila karon nga sweldo is 5,000 pesos kada bulan, pero with additional nga 500 pesos may mo na siya 5,500 pesos. Hindi pa na Action Art subong nga year ma-implement kundi sa January 2022 according diri kay Bacolod Councilor Cindy Rojas, siya ini ang chair sang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod. According kay Councilor Rojas, hindi na kinahanglan sang isa ka ordinance nga ibalayon pa, i-form, i-draft, hindi naman kinahanglan nga amyendahan ang ordinansa. Bangod Action Art, ining mga BNS gali, under ni sila sa City Mayor's Office. So according sa iya, pwede na siya ma-implement right away, pero ang ginmention niya nga date is January 2022. Ginapanggi Rojas nga di siya man yung nagpangabay kay Mayor Ping Leonardia, and then recently may mga development, may update nga gin-aprobahan ini sang City Mayor Action Art. Kung madumduman ang mga barangay health workers, may gin-amend ini nga ordinansa si Councilor Rojas nga naga-increase man sa ilang sining sweldo nga from 4,500 naging man 5,500 pesos. So with the development Action Art, alalangay ni ang ginabaton, no, nga monthly allowance ang DHW kag BNS. O galing ang barangay health workers subong October 2021 ma-start na niya ang implementation sining ordinance nga gin-amendahan ni Councilor Rojas. Meanwhile, ang BNS naman nga increase sila allowance ma-start by January 2022. According sa data ni Councilor Rojas, more or less meron sang 88 ka mga barangay nutrition scholar diri sa mga syudad sa Bacolod Action Art. Sa gintumangkot ko si Councilor Sindikon, ano ning difference bala sang BHW kag BNS. Kay according siya, though almost the same ang job description Action Art sang BHW kag BNS, nga before pandemic ining mga BNS though more on involved ni sa nutrition sa mga kabataan, kaya according siya ti isa ka barangay mayroon sang at least isa ka barangay nutrition scholar. Samtang ining mga BHW naman niya assign usually sa mga barangay health center. So with the COVID-19 pandemic, according kay Councilor Cindy Rojas, man diri sila tikit pang reassign man sa iba na nga trabaho Action Art para mag-augment man sa kampanya kontra COVID. Pila ka bilog sila sa Bacolod? 88. So amo ni ang maka-benefit Action Art, no? 5,500 nga monthly allowance, pero sa January 2022 pa ma-start, no, ining implementation. Ano ang tingog sang chair sang Committee on Health, si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Recently na pa-upload naman kay Mayor, increase na sang allowance ang ato naman yung mga barangay nutrition scholar. Increase na sila starting January, additional. Bali pareho na sila compensation sang aton DHW. Pila lang? 5,000? 5,500 na sila. Pareho na sila compensation. Pero need pa ni ordinance, Councilor, or... Si DHW, I had to amend the ordinance, no, to increase their allowance. Si BNS, no need na because BNS is under the office of the city mayor, I think, no, so only BNS pala. So, dinayo ko lang si mayor sa pabutangan budget. So, starting January, increase na sila. So, we have
BNF, no? Ang natin barangay nutrition scholar, itong mga 88 na sila kabilin. Oh, all over Bacolod City, Councilor, no? Yes, all over. Oo. So, ka-one per barangay na sila. Ano ganing difference sila, Councilor, sa BHW? Well, ang BHW siya, muna sila yung nagaman sa aton ng mga health centers, no? Kasi subong, because of the pandemic, i-diversify ng ilang services, may ara sila sa facility, may ara sa vaccination, may ara ga-act as the health ng ilaon nga barangay, no? So, lugin haboy sila sa kalain-lain nga field. Ang DNS actually, more or less, though the same job description, pero si DNS ang iba din-utilize naman as the health ng aton nga barangay, no? Pero ang ila niya nga description nila ang ilang obra niya pre-pandemic, they are in charge of the mga nutrition sa atin ng mga kabataan dahil ng mga malnourished na pala ng mga bata pa sa barangay nagatutok sila ang in charge sila. Action Art Babatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas, no? Hulaton lang, no? Sining mga 88 ka mga BNS by January 2020 increase, no? Sila sini nga monthly allowance Action Art. So far sa komentiba ni Councilor Rojas bilang chairman sa Committee on Finance and Appropriation, tinatapos na yung sining budget hearing sa proposed 3.25 billion pesos para sa next year's nga budget sa Bacolod City. According sa Action RT, more on COVID-19 response sa gihapon, no? Magatutok ang budget like Bacolod City Health Office, meron sang doble nga pag-increase si compare sa mga 2021. Kag iban man nga mga departamento halos nagsaka according kay Councilor Rojas like Bacolod City Police Office, Bacolod Traffic Authority Office, kag education sector, hatagan man sang priority for 2022 Action Art, no? So by next week ginapaabot, no, nga maka-deliberate naman ang City Council as a whole Action Art ngati kanya-kanya ning budget deliberations mo, may day 1, day 2, day 3. Wala na niya sa mga gurugamo Action Art ang budget hearing sa komitiba ni Councilor Rojas. Bangod antes one gin conduct may mga pre-budget deliberations lang agin patigayon upod ang mga nagkalilaing nga department heads kag ang budget officer sang syudad sang Bacolod Action Art, no? So ginapaabot nga before the year ends tradisyon normal nga mapabahan by third kag final reading ining ginaduso nga 3.25 billion pesos nga 2022 budget sang Bacolod City. Mas taas ni siya sang 25% i-compare naton subong nga 2.6 billion pesos subong nga 2021. Kag di mo na ang vaccination for minors November 5 kag unahon diri ang mera sa may mga comorbidity Action Art. Ang link registration sa gihapon same nga process kadto sila sa Bacolod City PIO kag ara dira ang link Action Art. Nakapin sila sining nga page and then 12 to 17 pero ang vaccine nga pagwasaron diri is Moderna kag Pfizer. Ang parent consent kinahanglan sa gihapon kag 12 to 17 years of Action Art since ang EOC before nag-conduct sa master listing pagiman sa barangay kag mga public kag private schools diri sa may Bacolod City. Problema galing sila ni Ma'am M kay daw ka ninit gid siya nagapa-register. Iya, Action Art. Pero kung masuguran sige-sige na lang na. Amo na siya before ang palayag ni Councilor, si Dr. Chris Sorongon. Nag-mention siya nga kung ang isa ka ginikanan, kung luyag niya bako na ang bilog nilang pamilya, mas tapos Action Art nga mag-inganyo sa mga kabataan nga magpabakuna naman kontra COVID-19. Like, kung sa isang kapamilya, kung may dandi nga hindi bakunado, ara sa gihapon ang risk Action Art nga possibly malatnan, no, sang makalalato na nga virus Action Art. Although dato na November 5 kung kamusta ang mga outcomes sang day 1 sang vaccination for minors kag ang acceptance allowance nga mayroon sang launching, no, sining vaccination for minors diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Amo na, dako ang misyon na sa Bacolod City. Ti ang November 5, isa ka simana na lang ho. Sulusubray sa kasimana. Then, ikaduha nga simana or first week sang November, dira na maumpisa. Ilang taon tani kon damo ba lang maparegister
Kag bala the same gyapon nga concern o problema sa mga legal age kag senior citizen nga diutay katama ang interesado nga magpabakuna. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Sample plot. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year na nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatamo bisa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko
nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ako sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan,
Could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag nga siya, magsinig ka nga Jack Bala ang tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod. Palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. May gabidra kay Alma Agravante Sabater. No, araman si Inday Blaza. Thank you, Gid, for listening. Jocelyn Libuon Dispoho, Olive Tababa. Thank you, Gid, sa inyo, sa mga nagpadala sang mensahe nila. Merly Gonzaga, God bless, monitor sa kuno. Salamat, Madam Merly Gonzaga. Sige, ang iban guro ba, hindi ko na malabutan na. Ingagawon ko lang balita man from provincial capital. Upod kita this time sa report ni Aksyon Marlon Hinobia. Aksyon Marlon, good evening, please come in. Maayong gabi, Aksyon Art. Unahon ko ang balita may kaangtanan sa istorya sa mga salakyan nga ginapanagiyahan sa gobyerno provinsyal sa Negros Occidental. Man nakaina sa udto ginpalayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ang provincial government sa Negros Occidental may ara gali sa ginatawag nga Capitol Cab. Daw ginpaanggit din ni Diaz sa isa ka rent a car, prote ang matabo sa niya, hindi ka kinahanglan mag-arkila, kundi pwede mo magamit ang salakyan. Basta unofficial lamang kag ang transaksyon may kantaran sa pang-gobyerno. Ang istorya sa ni Aksyon Art man ang nagkalain-lain nga mga departamento o kondibisyon dara sa Kapitolyo may ara sang pila ka mga service vehicles o galing sa pag-usisa sang pag-umpisa sang administrasyon ni Governor Bong Lacson ginmanduan ang General Services Office o na GSO nga magpatigayon sang inventaryo sa iban nga mga salakyan nga daw wala na kita kag daw wala na sang may baluan kun di na nagkadto sang ulihi una nga natukiban nga ang 5 ka mga nagkalain-lain nga sahi sang provincial government vehicles ang ara ang iban sa talyer pinabayan na lang kag wala ginpakayo ang iban nagluluko may ara man nga wala ma-turnover sang insakto kag pinabayan na lamang. Ang una naginhimo sang provincial government action art gin pakayo kag liwat ini nga gin pakondisyon bali ang una 5 ini ka salakyan ginabugosan sang van, mayara sedan, mayara nga multi-truck, nga daw ala elf, nga may kalargahan sa likod, ang pilasin sa ila, sa ito ginagamit sa nga Provincial Environment Management Office, mayara man Provincial Disaster Risk Reduction and Management nga talatapan, nga among una na tinguan, nga mapakayo kag liwat, nga makondisyon. Sa dalayon nga pag-imbentaryo mayara sang iban pagit kag dugang nga mga salakyan.
Nga amo masari ang status yani ginpakayuman, ginpakondisyon kag ang latest hambal ni Diaz naglabot tanan sa masobra 15 na tanan ka mga units ang ginpakayo kag subong ginausar na gani sa konsinuman nga luyag Departamento kon Division nga magagamit sini basta on official lamang. Kabahin nini sang damlaglang ginlansar ginatawag nga Capitol Cab. Part ini sang inisyatibo man hambal ni Diaz sa administrasyon ni Governor Bong Lacson para nga mapahapos ang pag-access kon transportasyon ang paghahambalan. Yari ang pagpatag ni Atty. Diaz angot siri. Though ang ato niya Capitol Cab, which is in principle though grab and rent a car siya nga ano ni nga feature, no? So ang kung padulong ka, may ara kita may driver na yang salakyan, isa ka transaction idulong ka, ibilin ka da, and then later on sugaton ka, pwede man. Or if you want it for a day, request ka, whether self-drive or with driver, pwede man. And then at the end of the day, ibalik mo gid, check up po naton ang aton nga salakyan kung tinlo, kung wala gas-gas, properly taken care of. Uli. Pero kung may diferensya, ang nag-ulam may responsibility, of course. May ara nata Capitol Cab nga applications. We have already shown it to them. Ang gasolina, sila paghulam nila full tank. Pagbalik nila, full tank pa nila using their department's budget. So amo na ang aton nga principle sa mga ginaano. Only those ang may ara ID nga iya sang Kapitolyo issue are able to register and able to use this application. Ang application mo ara na ta sa imong smartphone, request ka da sa imong nga salakyan nga kinahanglan. You can specify 4-seater, 5-seater, hasta sa pila ka seater, hasta sa bus, pwede ka di ka request. Sa masunod nga adlaw aksyon na art ibaloon tani kon bala mayara sang dugang pagid kay hambal niya may ara pagid van urban laban Nissan urban ni siya kada way naman mapadalagan may isa pagid ka Hyundai van kada bag-o pagani ang model tinguan man nga mapakondisyon agod madabo-dabo ang mga salakyan nga pwede magamit sa gobyerno provincial. Sa ilo kita sa presentar kaina nga datos ni Atty. Diaz. Si Diaz, by the way, nagasurvey man bilang action officer sa Provincial Interagency Task Force. Datos ini may kantanan sa nagapadayon nga vaccination program. May ara na sang 337,318 ka mga negrosanon ang nakakumpleto na sa pagpabakuna o kung fully vaccinated na kontra sa COVID-19. 27% pa lamang ini ugaling sa target population nga 1.8 million. Ang best performer kung vaccination ang paghahambalan sa Negros Occidental ini as of October 19, as of kahapon, amo ang La Carlota City, may ara siya sang pinakabayo nga performance, may 42% siya sa 47,125 nga target population. Nagasunod diri ang Silay City, 37%, Victorias, 36%, Talisay, 34%, Pulopandan, 33%, kag Ibe Magaluna 28%. Sa mga lugar naman nga may pinakadamo yang tawo kung residente nila nga nabakunahan, ang sila'y nagapanguna 34,698, ginasundan sang Sagay 28,017, ang Talisay 25,383, ang Bago 24,759, kag ang Cadiz City 23,794. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo, Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinubia, mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS.
Iyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila. Sining nga pagpangalagad. Action firing line. Nagingagaw pa si Noy Erwin Dicatoria Gonzales. Salamat Ginoy sa pagpadala sa mensahe. Action firing line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,